Usran Forte. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Hotline karon nga daw Huwebes na kita, ba da sigla sang tiyempo, Hunyo 23, tuig 2022. Aksyon Hotline. Pito kadlaw na lang ho, kagwagtang na ang bulan sang Hunyo, abi-abihon tanang pagsulod sang ikapitong nga bulan. Kag ilisipon naman lang ang mga inadlaw, magatakop naman ang pagserbisyo sa pila ka mga outgoing elected officials sa mga namagatapos na ang termino, amuman sa mga nagkalapierde, nagligad nga eleksyon. Aksyon Hotline. Nagahilapit naman kag aton abi-abihon ang pagsulod sa mga panibag-o nga mga opisyales nga mo ining ginalauman sang publiko nga mga dalasang maayong kahimtangan, magahatag sang solusyon sa problema nga ginaatubang sang aton tagsa ka mga lugar halin sa mga banwa, syudad, probinsya kag pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga mga tagpalamati sa on-air nga nagamonitor karon nga aga no sa bilog nga Region 6 dira sa Isla Sampanay sa Iloilo. Kumusta ka mo da? O sa mga nagamonitor man sa probinsya sang Guimaras, lakip na sa pila ka portion sang Mindanao, Palawan area nga malabutan sang amon broadcast. Aksyon Hotline. Amuman sa magka-aksyonta nga nagamonitor na via online, nagatutok na karon nga morning, kumusta ka mo? No? Ano man nga oras sa inyo ginhamtangan, good day ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. As usual, ti ko na mo ni basta aga si Haring Adlaw nagasilak pa. No? Ang silak ni Haring Adlaw, normally mabatyagan naton, ma-experiensyahan ta. Unlike kahapon, yung aga pa doon siburo ng dalagan sang panahon, pero subong aga ho, portika paang sang tiyempo aga pa. No? Pero ang usual nga nagkatabo, bangon nga maulanon na kita or ari na kita sa tiyempo sang tigululan, pagkahapon preparahan tagid ang pagtupa sang ulan. Aksyon Hotline. Amo ginang mga balantayan naton, no? And talking about inulan, di kinanglan preparar kita, no? Halong gid. Oy, buwas ng adlaw ha, may ara sang kapiestahan, tawag sa aton biray, San Juan de Bautista. No? Nga mga kapiestahan, tinamo sa mga banwa, mga syudad, mga barangay nga may ara sang fiesta. Daw pag-intindi ko, barangay Punta Taytay di sa aton sa Bacolod, no? May fiesta, sing una, experience ko kada apit sa 24 ni sang Hunyo, manarad ang teritoryo ni Action Fred sa Langga, sa una, hasta subong iarad ang teritoryo niya, damo ng imbitar sa taga-Action Radio na sing una magkanto sa fiesta nila. Aksyon Hotline. Ti sining Biyernes or buwas kadlaw ho, ano ang mga activities nila dara sa barangay Punta Taytay? Now, kabay pa, no nga sa sining pag-celebrar sang Saint John the Baptist nga kapistahan buwas kadlaw, hopefully, why natudulaon ta na to ang practice blasang una, no, nang sinabihan na itubig, kay ti may opisina pa ni abuwas nga adlaw ho. Aksyon Hotline. Mayo gani kay subong why some face-to-face classes, no, kay kun sige pa ng face-to-face classes, kag sang una pagidati ang tempo, June to ya sing una ga-start mo ang opening of classes, amo ning ginabantayan sa mga sang taga DepEd sang una, no, nga basta gani opening of classes
ti dira ginabantayan nga pag-abot sang San Juan ang kabataan mas maayo pa nga hindi na lang pagpagkatuon sa eskwelahan sa mga ginikanan kapin pagid sa mga nabukid-bukid nga mga eskwelahan kay iban way gadretso sa eskwelahan kag nagapinaligo sa suba. Hotline. Pero ti amo na no, kabay pa nga pagselebrar sa maga-enjoy may mga schedule out of town medyo halong gid. Hotline. Ang inyo sini nga pag-upod sa aton karon nga aga gina-expect naman ang inyo sini padayon nga pag-like kag pag-share sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod para mas damo pagid kita malabutan kag maserbisyuhan. Hotline. Aksyon na tay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad until 9:30 in the morning. Now, ma-update lang ko makadali sa balita sa international dito sa Afghanistan. Matapos nga na mayara linog, tubaw ang latest subong nga number sang o numero sa mga nagkalamatay, sobra na 1,000. Hindi pa ko galing kabalugi kung pilang exact nga number because sige pa ang rescue and retrieval operation. Kung ano kaluluoy man itong mga taga-Afghanistan, no, grabe iya. Linog ang nag-igo sa ilang nga daw hindi man gani 5 something magnitude tipurti na iya no hindi gin man siya do para sa aton gani niligan may mga masobra pa 6 point nga mga magnitude ang nagaigo kag nangin destructive ang resulta niya. Hotline. Pero dito sa ilati subo-subo ini hamakon mga imo ya miyembro sang pamilya halos kung matampukan kamo kag basi malakip ka pa kundi wipe out gig kamo. Hotline. Ti kabay pa dong ang mga pumuluyo dito sa mga nahalitan kabay pa kuntani nga madasig no ang mga rescue operatives nga kabay pa may masalbar pang mga kabuhi no matapos nga nag-igo ang linog. Hotline. Diri sa aton sa lokal na nung pila ka mga bantayan naton nga mga balita. Nawari ho, kahapon nagpatigayon na sang meeting, no? Ang transition team, duha ka transition team actually iyan ni Mayor Bing Leonadia kag incoming Mayor Albi Benitez. No, duha ka mga transition team nagkita ay nakahapon. Tigaling kay sa ila pagkitaay, primero ini nga pagsapol sang duha ka grupo, waay gali kahapon man sang nahatag nga numeroho, ay istay nahatag nga mga dokumento, kay ang mga dokumento sa palabuton gid nga Hunyo 30, no? June 30, dira patigayunon sang transition team o sang karon nga administrasyon ang paghatag sining mga dokumento sa incoming administration. Hotline. Ang isa sa mga ginabantayan kahapon, nag-attend man dito, si Attorney Cesar Distrito, no? Nagpapili ni siya last time Vice Mayor, and then, wahay ginpalad, nagkabos ang numero, pagkatapos, tisubong hindi man siya makaserbisyo gidra magluwas abi nga daw volunteer ang imo sining status kahit hindi ka pa man maswelduhan after 1 year pa kag pwede ka makauyat posisyon mo. Hotline. Isa sa maging request siya ni Attorney Cesar Distrito, former councilor o Bacolod, ang listahan tani sa mga job order casuals. Uy, kahapon tiway mahatag niyo o way mahatag kay tiway man sa maging turnover nga mga documents. Ibaluon tabi karon kay Attorney Cesar Distrito na no. Galaong pisya nga mahatag ini no sang talatapan o sang administrasyon ni Mayor Bing Leonadia. Hotline. Kaya muna ang pila ka mga balantayan naton nga mga subject matter o kon mga unfinished business nga inapatigayunon on the 30th sang June, no? Sa Hunyo 30. Hotline. Ang tinutuyo malang sang pagsapol sang Transition Committee, nag-istoryanay sila in preparation ina because hindi na yan kay siling pagusto-gusto lang no sang duha ka mga grupo. Kundi dapat may aragid man sang
transition o kung pag-turnover sa mga documents. In fact, ang balita gani nagligan nga adlaw o balita kahapon nga may mga cases ganing City Legal Office nga iga-turnover sa Benitez administration mo, City Legal Office ya kundi may pending ni sila nga mga cases nga ginahandle sa CLO o ti salon ina sang masunod nga administrasyon. Hotline. Ano pa? Sa Kapitolyo Provincial, ariho, kahapon siling ni Attorney Diaz because on Saturday, may ara sang patigayunon nga inauguration sa kay Governor Bong Lacson, no? And during sa iya sining inauguration, of course, may inaugural speech. Ang gina-expected rin, number one, dira plastar sang gobernador diri sa Negros Occidental ang iya sining nga mga plano, priorities sa sulod na naman sang 3 ka tuig nga iya pagpangalagad bilang gobernador sa probinsya sang Negros Occidental. Hotline. Dilan tawon taniha kay kahapon siling diri ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Siling niya may mga priorities, of course, mga programs nga dira amo na ang ginahatagan gid concentration dira magasentro ang pagpangalagad sang karon nga administrasyon sa probinsya. Ti amo gimana no kag of course sina nga mga priorities ginalakipan ina sa food security, no? Ginalakipan ina sang of course ara sa health nga mga programs. The reason kung nga may ara na gani ginpasubmit si Provincial Administrator Attorney Diaz kag si Gov sa mga priorities and projects sang mga naglain-lain nga departamento, no? Nga kinahanglan maplastan nga daan nila dain ang tangible silingya doable nga mga programa for Negros Occidental. Hotline. Kay ang isa pag ginabantayan, next year gali ha, medyo may adjustment maganubo naman liwat ang budget allocation naton coming from the national. Amo nang reason nga ang probinsya nagalantaw nga may ara naman pati gayunon nga mga cost cutting measures, no? Ina by next year, no, 2023. Hotline. Di baloon tana, pero ang isa lang kabalita kahapon nga namuno man ni Attorney Diaz kay may ara, no, sang pati gayunon on this coming kundi maumpisa mabalik na si makontinue, no, sa tatlo naman katuig ang termino ni Gov Lacson. So matabo dire kundi nagbalik sa 5-day work week ang Kapitolyo. Now siling diri ni Attorney Diaz samtang wala pa sang bando gid coming from sa kuan abi sa national government, no? Nga may ara sang patigayunon nga mando sa 4-day work week ti magapabilin ang probinsya gihapon nga 5 kadlaw ang duty sa mga empleyado kada semana. Hotline. Okay man na, no, kay para at least ang efficiency bala ang trabaho nila continue. Maayogin kung adlaw-adlaw may mga naga-report dira sa mga opisina. Ini balantayan nato na kay ang sa Manila kung madumduman mo ang sa nasyonal daw ginasuggest nila because of ining pagtinaas sa presyo sang gatong and all nga daw apat na daw ginatun-an nga iduso ang 4 ka adlaw nga duty kada semana. Now ti ambot kun ma-materialize na kag may ara man dato gid halin sa national government. Sa probinsya siling ni Attorney siling diri ni Attorney Ray Frando Diaz sige ngila sini nga pag-serbisyo 5 days a week o 5 days o 5-day work week mga ka-aksyon. No? Amo na ang gusto matabo isang province unless kamayara ginmando alin sa babaw. Hotline. Tiba nga balantayan ini nga mga
regulasyon no kay kabalukati pareho subong ang sa nasyonal no kung against COVID-19 way pagkita kabalo kung nano ini ang himuon nila no kung ano ini ang ila sinipatigayonon nga mga implementar sa mga programa no angot iya sa padayon no nga pag-away kontra COVID-19. Hotline. Isa pa na pero ang balita lang sa nasyonal subong way labot sa pag-review sang K-12 no sa DepEd o yung balita ho si Vice President Vice President Sara Duterte Carpio nga amo ang among gina-expectar no kay anyway na muno naman na kag amo ang manugsulod nga DepEd Secretary do pabor siya blaya sa pagbalik sang face-to-face classes sa mga eskwelahan. Dati ang pamangkot diri preparado na ang taga DepEd. Hotline. Ang isa lang isang preparado subong among birthday boy, no? Ang birthday boy preparado, sila nga bimbitahan taga Bilog nga Negros Occidental pati taga Iloilo pagkatuas balay. Hotline. Mandam ka kay karon ilawag ko gani karon ang Bilog nga barangay 1 na puno na sang tao na sa balay mo. Happy birthday kay Maninoy Felix Campaniel nagahiwat sang iya ika-37th birthday subong adlaw. Hotline. 37th birthday galing kay do may additional kuno ang iban sing hindi na paglawaga bala ang itsura ni sumo si Chuck Norris alin kay Kenny Rogers na gulpiada nga Chuck Norris. Hotline. Anyway, tiyan mo na, no? Ang pila ka mga nagapangunang mga balita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon upod sa inyo alagad aksyon artay hupon. Mayara magkaroon balita sa aksyon Alvin pero balikan ko lang na diri sa Bacolod may gintiro paya kagabi nga minor ang kontra minor man. Ay nano ini mga kabataan nagintra mga amo ni nga daan nga balita ay di tiniruhay sa Bacolod. Abi kuya kapon kun may ginpatay naman nga kag drug-related incident bla. Hotline. Kali kaya to yado inaway sa rugby kuno rado ato. Hotline. Sige pakaronan tayo na kag may ginkaduan man si Action Alvin nga daw press con sa mga trabahante in a short while kadtuan ta siya. But for the meantime, diri ko anay ho ang pag-intindi ko do until June 24 o buwas nga adlaw ang mga seremonya bla kon closing ceremony moving up ceremony, graduation rites, ambot diri sa probinsya kung halos tapos-tapos na ni kag ang mga preparasyon in the opening of classes no kay do August bala or July ma-start naman ang school year for 2022-2023. Ano mga pagpanghanda ang ginahimo karon sa DepEd Negros Occidental? Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, diri sa atong napagpangalagad is the Public Information Officer diri sa Negros Occidental Division. We have Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir, good morning. How are you? Hello, sir. Alas 8:29 na. Hotline. Hello, sir. Mayong aga. Mayong aga. Yes, sir. Si Action Art na sa Action Radio subong ginatigayon do pila gina-post po ng aton scheduled interview kay damo balakab magintiro abi ano pa doon na lang alang tiempo ta. Sir, kumusta ka na? Maayo ba sa Action Art? Ari kita subong sa Pakadto Moises Padilla kay nag-check kita sa mga forms sa mga eskwelahan kay tungod na manok tapos na sige nga Friday ang school year kag masugod na ang graduation by next week. So, ginakamata-mata naman pang checker ang mga forma sa eskwelahan. Yes. Sir, idalion ko lang ni. Number one, ang school year siniya ma-end na by June 24 but the graduation ceremonies or graduation rites, it depends upon the school kung balasan o nila patigayonon ini within June or July pwede pa. Mga ato na graduation ceremonies kag completion ang ginhatag na schedule is from June 27 until July 2. Okay. Pero kung ang mga eskwelahan naka-suspend ng classes tungkol sa bagyo or tungkol sa COVID surge ang mga nagliligad na bulan,
kagway nila na kompleto ang 220 days or 200 school days, dapat pwede sila ka-extend until July 9 ang ginhatag sa ilang plazo. Ay, see. So, may time pa man gali, ano? Importante ang ilang mga activities sa school will end up sining palabuton nga 24 or buwas nga daw. That is correct, Action Art. Pero laban sa aton is silahan sa Division of Negros Occidental. May schedule na sang ilang graduation kag completion next week. So wala sang may ma-extend sa ila until July 9. Hasta lang sila sa July 2 na lang. I see. And I understand because of the alert level status, nagnulubo ang kaso na sang COVID. Sir, may mga ang graduation ceremony subong may ara na sang limited nga face-to-face graduation. Well, ang DepEd mismo, ang central office, nag-allow nga sa level 1 kag 2, pwede ka limited face-to-face. However, diri sa Negros Occidental, daw wala. O kung jutay lang ang naglisensya, limitado lagi ang eskwelahan ang naglisensya nga ma-face-to-face sila. Kay daw laban sa ilat, ma-virtual lang gihapon. Bangod siguro sa mga expenses nga maaguman nila kung magpa-face-to-face sa graduation sila. Correct. No, kag risgo man mismo guro mga teachers, mga principal nagapamensar nga kabudlay tuod. Way labot sa gastos ng parents nga kapigado pangadaan subong, ti ang risgo kung magtililipon sa grounds ng eskwelahan siguro, sir. That is correct man, Action Art. No? Kag na-agrihan man sang tanan nga ang hatagan lang isang permiso nga mag-limited face-to-face graduation, ang mga eskwelahan na mismo nga nag-offer na sa limited face-to-face classes. At ang mga na-validate man sa mga division validators naton sa school safety assessment. However, abo na gani, jutay lagi kung wala gani guro may naglisensya nga ma-face-to-face sila. Aha. Sir Derico Blau, kay kundi na muno na ni incoming DepEd Secretary no less than the Vice President of the Republic of the Philippines, Vice President Sara Duterte Carpio, nga silingya, ako luyag ko ang face-to-face classes ma-resume na on school year 2022-2023, no? Which, I understand, saan o ganin mo umpisa gini, sir? Ang klase naman sa school year, next school year? Well, actually, Action Art, wala pagigman yung DepEd order nga nag-release ang bago nga school calendar. Pero ang ginaplanuhan or ginapropose nga date is August 28 na. Okay. That's August 28 siya. Kaya tungod na dapat may 2 months break ang ato niya mga maestra kay mandated din na para sa ila. So June, pagka July medyo pulo paway jutay, pagka August balik na naman trabaho naman ni sir. Correct, Action Art. Pero actually, ang mga non-teaching na ito, hindi ko dating trabaho. Kaya away sila yung mga teaching staff. Yes. So mag-umpisa na most likely ang pagbaton sa mga luyag magparehistro or luyag magpa-enroll, most likely mga July na ina siya. Naka-early registration na kita sa nagligad pa Action Art. Mm-hmm. So, muna to siyang gina-consider nga pre-registration na nila at a matter of confirming nga lang na during the enrollment period. Oh, which usually okay. starts mga 1 month before sang aton na klase. Aha. Pero sir, in terms of preparation for the next year, halimbawa, no, kung school year, may ara ginman face-to-face nga muna mangin instruction abisan DepEd kung mo nga ti ato ni ginahulat na pa man ang official nga mandato alintos babaw, pero ready na ang Division of Negros Occidental if in case amo giman na matabo? Well, ang ato nga mga eskwelahan nagapreparar na ginman ni Action Art para sa next school year. Kay tingtanan sila gina-encourage din na mag-offer limited face-to-face starting next school year. Di kung maghatag mandato nga ma-full opening ng tanan eskwelahan, why na pika choice na kundi mag-open din sila. So they are really preparing their schools. Physically, nga ma-put in place ang tanan ng mga protocols. I see. Sige, so halong sir sa imo sini nga paglibot karon nga aga kag base may mensahe ka for the parents sa mga students nga naga-monitor this morning.
Thank you very much man Action Art sa time na ginahatag niyo sa aton every kada perme, no? Sa mga parents kasi sa mga estudyante, padayon lang kita, ara pa man si COVID, why pa man na-lift ang aton ng DOH, kung ano lang ang kasarang nato na maubra, will maximize everything. Pero we assure you that the Department of Education is really doing its best para mahatag ang tanang serbisyo kag maprotektahan ang aton ng mga learners. Salamat, kids. Good morning, good morning. Action Hotline. Si Sir Ian Arnold Arnaiz, anyway, ang division niya sa Negros Occidental in terms ng graduation ceremonies, ang mga moving up ceremonies, duwag man problema kay hindi na sila makapatigayon sinibihan June 2, kaya daway magidiya sang doon natamaan igo sa Bagyo, way magid sa mga lugar o mga eskwelahan, nga at least apektado sang COVID surge, nga ti kinanglanon mo nga ikupapan o may kapan atong kulang ninyo nga mga classes. So more or less we are expecting after June 9 tapos na niya tanan, no? Ang July 2, no, matapos na ni ang graduation ceremonies diri sa Negros Occidental. Ang mga eskwelahan mismo gali way man nag-request nga magpatigayon sang face-to-face graduation. So matapos ni virtual gyapon, no, ang pag-graduation o ang graduation sang mga kabataan. Action Hotline. Subo, no? Bata ko mag-graduate kani sa elementary, siling ko sige lang na ka. Noting bunta lang na madula ni COVID sa high school maka-experience kagid sina inang pagsaka na sa intablado, no? Nga inang graduado ka na bala. Anyway, moving up pa lang na no? Makadto ka na nga dante because of the grade 12 or because of the K-12. Pero ang K-12 balati luyag maniho sang Marcos administration nga i-review. Silang ko mas mayo man gani i-review kay kung bala mayo giman ang epekto ni sang K-12 program sang gobyerno. Nga mo ni siyang gintunan sa mga eksperto naton sa Departamento sang Edukasyon. Nga mo ni ginimuan man sang ginsuportahan man sa opisyales naton sa gobyerno because nga ti para kuno nga ang kabataan pagkatapos sa K-12 may mga trabaho pero daw ay man daw hindi man mabatyagan gid ang epekto no kagkayuhan sa mga pamilya kag mismo sa mga estudyante. Action Hotline. Isa lang ka paglabay sang COVID-19 sang pandemya, wag tanga, dula sila tanan. Action Hotline. Ang purpose ng program do hindi mo batyagan because tining kakita imo yang nga nag-instant manunudlo ang parents. Ang iban nga mga parents kay hindi kabalo man kay ang realidad bala nga kabus man ang tinapusan mong iban ay magani katapos high school. Okay lang na yang at least nagalapot high school. May mga parents yung nga way gani katapos elementary o ti kundi atagan mo module na nagsala pagid ang paminsaron niya kung paano itudluan bata niya. Action Hotline. Ay puwerte. Anyway, katuan ko ingagawon tabi Action Hen si Action Alvin kay do may update sa shooting incident kagabi. Ano tuman? Abi ko gani kung okay lang ang status sa to kay do may development si Action Alvin gikan sa patrol. Action Hotline. Kay atong minor nga gintiro man sang period nga minor kay do ang ginatag info sa aton ni Action Alvin do na 79 no do nagtaliwan Action Alvin sa patrol sa sining update sa shooting incident kagabi. Patrol reports. Action Alvin, anong latest gikan sa pulis? Action Alvin? Action Art, ara na, okay na. Action Art, ginikumpirmar ni Police Major Jory Puerto nga napatay ang 17 anyos nga ginaligar rugby boy matapos nga ginluthang kagabi sang isa man ka rugby boy dara sa area sang Araneta, Barangay Singkang Airport diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major Jory Puerto, tak nga alas 11 kagabi na patay ang ining biktima samtang ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital.
Ini matapos nga nakaangkon sang malubha nga pilas sa iya sining tiyan after nga gintiro kagabi gamit ining pinggan action na art. Mhm. Ang motibo diri suno sa kay Major Puerto inaway bangod sa rugby. Yawer. Oh. Oo, sa initial diri nga pagpangusisa sa mga kapulisan, ginapahayag diri ni Puerto nga nagtapugulay pa kagabi aksyon na art ang ining 17 anyos nga biktima kag ang 16 anyos nga suspect. Lunsay ni sila nagapuyo sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport kag initially sa base sa pagpangusisa sang pulis nag-away, nagtapungulay bangod wala ginhatag sang suspect ang rugby nga ginpabakal sa biktima. Dili nga aksyon na art nag-umpisa ang tapungulay sang duha between sa suspect kag sang biktima kag kay ko muna naresto bala ang 16 years old nga suspect. Pulis balay nila, pag pulis bala ay may pagbalik may dala ng pinggan aksyon na art. Pagbalik, Pinggan na siya ha, niya, pinggan. No, mo lang sa sulpak na sila actually, pero mas gamay niya yung pinggan eh. Oo, gani man, pinggan, gamay gid ni siya aksyon na art ning pinggan. Ikumpara mo sa... Anong bala siya naman? Yapon. Anong bala siya? Ang pinggan action art, normally ginausar ni nila nga bala is 38 or 38, 45. no? Oo. Kadepende abi sa buho abi kay kunti may pinggan niya nga nagadepende man sa buho bala sang pinaka-kanyon abi sang armas Daw nag-serving nga barrel niya bido mo na, no? yes aksyon na art so ang natabo diriya pagbalik sang suspect nagpapungulay sila liwat puputay sila sa puputay sila pag inaway nilang duha. So kay diri na action art nakakuha sang higayon ang suspect gilayon nga gindutang ang ini nga biktima pero karon ongoing pa man ang manhunt operation sa mga kapulisan sa pagpangita sining 16 years old nga minor suspect sa pagpatay sining isa pagid ka minor di edad ginpamangko taman Ngara na sila sa Kuanaw, ngara na sila sa may Dalan Araneta, kalayo man sa ila to sa Neptune to iya sa Singkang. Pangayo kayo sila action art sa may Diyos. isa kalanan action art kundi may kalanan dara sa may actually kuan siya ang with no commercial value sa may Macdo bala da Dampe. Sa Macdo, why man na kaso kay ti dapit na tabo mo? Oho. Yes, action art dara sila ga tiner ga pangayo kayo sa pila ka mga kwanda customers kaga iban pa dara sila sa may parkingan ga tambay kaga dara man natabo aksyon na art ang ining insidente ginpamangko ta ang initial background as initial sang sing biktima kay may pangalan naman ang mga kapulisan kasus kay naibaluan taman aksyon art ang ining biktima ang iya gali ginikanan para pasubong sa prisuhan. Adjus, amo na siguro nga daw ay isang gagiyaman sa iya. Oo, kay ang kaso sa ginikanan niya action art, Ha? 9165. In short of it, illegal drugs man. Okay. Pero ang aton malang diri kabalo ka ining minor ba si victim man isang konsekwensya sa sitwasyon da kag kung ano man kanusbo sang ila sini pamilya kung sa imo na ibutang minor kapang parents, both parents niya ras prisuhan. Yes, action art amay Imakon mo na. ara sa prisuhan. Oh, anyway, sorry gid sa mga nagpamangkot may gatchat ni sino to mga ngalan ti mga minors ini. Mga minors. Pero amo na gani nga ang subo dire kay ti napatay gid ang isa makon mo no paray malang kamo bangod lang sa way nahatag gin pabakal ng rugby gin lutang iya. Wala action na art, no? Ari ang pahayag ni Police Major Jory Puerto. Ang victim, patay niya siya, mas directly connected. So, ako nga suspect niya, plus niya po niya. Sir, ano gini ang plus nada, sir? Kaya tiro sa suspect ng victim din, sir? Bale, sa pag-investigasyon natin,
motor. Pinsugo, yan ang biktima ng makarapki. So, pag kinain na sa area, wala makatag na isang suspect. Kasang biktima, malahanap ako ngayon ginagawa. Ginaway, pinapirapini ang suspect. Nagbuli sa Nixon, pagpasulam sa pinggan sa media. So, ang panikiwat, pangusaliwat, ang manayay, pero po kaya naging marami ang pinggan. So, di nang igo exactly isang biktima, sir? Ang tungan, right side sa antunin. In short of it, ang inyong biktima, sir, inyong 17 years old na victim, napatay samtang kinabulong kagabi, sir. Sir, pari pinagkakagara sa hospital, o conscious na siya kay parang ganyan, basang pang-disney niya, conscious na po siya, may study naman. So, mga responsive sa ito na napatay. Ang suspect sa karon sa Tina, Sir, kay sa bandera, kung siya na pandayan ko na, pero dati na kay may isa mga parinti. Mga grupo-grupo yun eh. Oo, ngayon po ito sa may picture. sir, Ang victim, sir. considering nga ang ining problema, sir, actually mga rugby boys madata nga naglagaw dire sa may area sang Singkang, sa particular tubang Quezon City. Ano karon ang iyati kang tabahin? Bali, ang polis na nagkakarapata, napapasok polis, dito nalakan sa likod. Para malalit yun sa likod mo. Tapos may mga banda, may mga kaway na. Tapos may patira din sa likod. Kaya nung pati sa picture. Pag ng polis, di man na yung bilog at karata, di ka likod doon. May ko sa mga intervention na hindi mo. Pero, malingat talaga may na, kaya balik ka pa sila. Kaya, yung mga initanang tingi, ang song victim ka, reason ko naman, reason kong gawin ka na. So, okay na Action Alvin Ako na art ang kabahin gid lamang sang pangagyaga diri ni Police Major Jory Puerto. Bakon mo na, minor ka palang imo. 16 tong edad sang suspect, no? Oh, 16 years old. Bako mo 16 kay mo, may napatay ka na ya. Oo, tapos Bangod lang sa rugby. Oh, yes. Amo nang pinaka-issue na bangod lang sa rugby. Ti okay na na. I mean, hindi gidya okay. Pero, Gani. kung pabayaan mo ni sila nga magsigi expose, magpinagusto, why sa nagagiya sa ila, hindi lang ni rugby sa ulihi ang tirahon nila Action Alvin. Yes. Diba? Oo, correct. Sakto na action. Kung nali makatipon-tipon ni sila, kagabi mo, hindi lang ni sa ulihi, pulo pa nga yung himuon nila da. Kung nali, Oo. bangod sang ila sinipang kinanglanon, basi kung maghimo na ni sila sang masubra pagid ang mga akto bala, numay lang kung pulo pangayo, kay na makonsider lang nga way dala pahog, abising na pangayuan nila, ti karon kung mag-intra na da pulo pangawat. Mag-intra na karon pulo baligya asang syabo, kundi lain na ginaya. Mas malala pagid aksyon na art kung hindi pa Problema gid sa susunod sa aton komunidad nga dira sila naga-ilistar. Pero again, ako siling ko dapat buligan din nga kabataan. No kay kabalo ka, mga biktima man ini sang konsekwensya. Wa kita kabalo ba si kon magtarong pa man ni sa ulihi pero ti galing amo niho may kaso siya pag edad niya 18 iya tubangon niya gindi. Correct aksyon na art kay kung hindi man siya madakpan sa karon sigurado gid na yang pasaka man sang kaso. Ang mga kapulisan galing kay ti siyempre kung mo minor, kung madakpan man siya ti hindi man niya marektas presohan kundi abalukang tupasin na ya SDC. Aha. Oo, dira gid na sila ya Correct. ang lugar nga ila sini katuan. Anyway, action na art, no? Amo ni ang pinaka-latest diri in relation sa shooting incident na tabo kagabi sa area sang barangay Singkang Airport. With action na Nani Kirao, ini si action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patrol report. Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Ang balita gikan niya sa patrol sa ning update no sa shooting incident kagabi. Action hotline. Subo-subo man tiba kung mo patay gid ya no ang victim. Ang aton pagpangalagad karon nga aga buylog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred Spearman.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan
para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Bao nagatamyaw gid si Toto Dod Salazar, no? Si Rico Dod Salazar sang happy birthday sa gwapo nila kuno nga tatay, no? Maninoy Felix Campaniel. Again, happy birthday halin sa kay Rico sang Research Department, kay MM Sambiao, si Janine kag Makmak. Ayos Happy birthday liwata. Salamat gid. Ara man ka monitor karon nga aga gali Thank you gid dara sa kay paring Sunny Boy Arnaldo Paladar. Pare, basi makalabay ka diya. Kaya itong nilokob lang gaban. Siya doon kadali siya magpuli Action Hotline! Basi malabayan mo ko stasyon pare. Salamat gid kay paring Sunny Boy Arnaldo Paladar. Kay Jonel Halyorina, ara man ka monitor si Marilo Varon kag Dom DC DCM Shu Bok Budlay. Si Barky Tribe ara man ka monitor Kimpoyolo, no? Norbing Galicia. Salamat gid no? Marilo Varon nabasa ko na kaina, no? Si Sky Saves Bihi, Ninyo Barabanya Alipala kag si JC Chan. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Joy Perfas kagrid Batli. Battle ini Batli. Araban si Arlene Bilicario kag Primo de la Cruz. Gamonitor man si Alin Louis Himotea. Good morning kasiman present naman kami dia gamonitor kuno sa Kaliling Kawayan sa Nagcarlota City si Nanay Lida Hidlayan Himotea, always man gamonitor. Thank you gida. Si Shane Anthony, araman si Zailim Amilo Prostosada. Sige. Quingel Robles Guarde. Thank you man kay Kate Kat Dalumpinis kag Dennis Nuestro. Sige. Thank you sa inyo Kay paring Turko Jongko sa Isabela, pare kumusta ka na? Action Hotline! Kumusta ng biguti kag burangos mo da? Laba gyapon. Kay Jake Lucas, good morning. Gloria Arnaiz kag Jerry Gonzaga. Sige. Ang Maskara Festival sa Bacolod.
daw grabe kuno ni ka bungga sining October. Ang puwera palayo lang kung magtaas ang kaso to, no? Actually, gina-try na tani set ni Action dyan ang daw mo ning tugyanan gid nga magauyat, no, sa Mascara Festival by October galing siling hulaton lang na sir nga mag-start na gid. I-text siya biliwat kay okay na to siya, nag-istoyanay na kami. I-text siya liwat ba si dalipat ko mag-inform siya nga lain nga number lang matawagaw. Galing kay siling sang daw gintugyanan sa Mascara Festival under sa Benitez administration, siling nga sa rulaton tanang nga mag-umpisa na gid, no, most probably siguro comes July basi makapa-interview na ni sa mga preparation baw kabay patani nga way na sang COVID, no, inablang makapinagusto na may ara na sang 100% na gid nga madula ang mga health protocol, pero suspitso ko din hindi ni madali-dali, no, kay until now may mga pag-increase gani isang cases. Pasalamat kita iya sa Bacolod kag Negros nga daw ay gid sang spike nga daw ka talalupang dun, no, nga nagaluntad diri sa aton. Kay nami sinikon kwan mo, nami gid sinikon matyagan ko do Binoy Ansturel dito tanan mo. Hay nablang halimbawa magmaskarane, matiyag ko ang bisan way kwartang tawo kay way may income. Hopefully ang presyo sang gasolina magnubo na, no? Ang presyo sang mga balaklon magnubo naman under BBM administration. Kagabi siling ni Vice Governor Ferrer, siling niya ang pag-uyat ni President BBM sa Department of Agriculture, siling niya maayo ginina no, nga development for Negros Occidental. Hindi lang ang aton diri Negros, kumo nga kwan kita diri, no, kitang dako nga nagaproduce ang kalamay, ti kun agrikultura nga pamunuan mismo kag uyatan ina nga departamento sa presidente kun inami, no, nami gid. Ti kabay pa nga hindi man ni malabot ako nagapating hindi niya mapos ang plano sa presidente nga labuton 20 pesos ang presyo sambugas. Hindi na mahingagaw daw nga madali-dali mo. Kita mo ang parti kundi drugs ang itutukan kani isang Duterte administration, ti amakon mo ho. 7 na lang kadlaw na bilin. Waay na siya, wagtang ng administrasyon, ti waay gid. In fact, pila ka bilyon lang na recover kag na pila na ka mga personalidad nagkadakpan. Waay gid kuan gyapon, waay gid mapauntat ang problema sa illegal drugs. Sige na, illegal na. Pero galing lain niya nga istorya, no? Depende ini kung ano ang matabo under iya sa kay President BBM, no? Kabay pa, no, nga matigayon ini ang mga handom niya kay kabudlay gid, no? Ngayon ang gaminahal na tanan, mga balaklon. Ambot sa merkado, no, mas signifikante nga pagtaas kay ang ginawuri ko gani nga ang presyo sa bugas basi magtaas ini sa first 3 months nga pagpungko sang kuan mo, pagpungko sang BBM administration. O unless nga kun may ara barato kay import nga ibaligya diri galing patay naman ang magamuna patay naman ang mga mangungumata, no? September ang first cropping mo gina-expect dira magasinulod mga patubas sa first cropping sa mga farmers. Oy, gamonitor ko no sa Iloilo ho, belated happy birthday. Bro, happy Father's Day gali, no, kay Bro Gabriel Hipilga, ko birthday ang greetings mo. Bro Gabriel Hipilga ka sa Iloilo. So kay former Councilor Attorney Sisa Distrito, sir, call kami sa imo da. Basi sabat mo sir, kay okay na kaistoryanay na kami to, no, galing kay why naman siya gasabat, basi siling ko may importante sa blang ginaasikaso ha.
Gina-try naton man nga maset ang schedule sa kay Mayor-elect Albi Benitez. Actually, sige, subong libot. Yan ligan nga adlaw, may mga surprise visits ang ginapatigayon. Especially dito sa may slaughterhouse, kag iban pagid nga mga areas. No, sa palibot sa Metro Bacolod. Tigagulpiada lang lusot ni si Mayor-elect Albi Benitez mo. Tiyan mo na nga kuan lang siya gilayon, no? Gaabot siya sa mga lugar kung sa diin mismo ginalantaw niya bisan gabi ginakadtuan niya. Grabe no, hands on gid siya. Way gid siya gasabat. Attorney, call kami sa imo da. Basi masabat mo kay gusto nato ni baluon kay kundi may sa meeting kahapon ang gina-expect dito ni former councilor Attorney Cesar Distrito ang parte sa GO lang nga listahan nga gusto ya makuha sa present administration. Waay matigayon. I don't know kung sa palabuton ni kung mahatag pa niya, no, sang karon nga administration. Ari sa dayo sa akong cellphone, liog lang ko butang daw para nga masugilan nun ta, no, si former councilor Attorney Cesar Distrito. Da na lang sa magi sa ako na muna na ito isaksak kuro para nga PO bla. Alas 9:17 na kay at least makasugilan nun kita, no, kay Attorney Cesar Distrito. Naka-attend man to siya kahapon eh. Online sa hotline. Online sa hotline. Attorney, good morning sir. Welcome sa Action Hotline, si Action Art. Attorney, salamat ki sa time, no? Sir, no kahapon do ay matigayon to ang gina-expect mo nga listahan sang GO nano ang ginalantaw mo sa June 30. Kaya June 30 matukuno ang mga record kag mga documents i-turn over nila. Hopefully ini nga dokumento o kung ini mga listahan batag man sa imo. Committee man sang outgoing administration for an early meeting but gin-schedule nila only kagapon kag request man kita advance aksi man ng kani sa ginatawag na memorandum circular sa DILG ang mga dokumento kung pwede in advance makakuha kita sang kopya mga available but unfortunately wala sang may turnover pero nagsiling man sila nga ang iba ng mga dokumentong available sa mga nagkasay-say ng mga opisina o departamento. So si Attorney Boyet Maghari ang aton incoming city administrator will be the one to visit their offices para magkuha but it will take a lot of time. Now may request man kita kay may mga madamo may mga department heads na nagpahambal nga ang ilang mga empleyado may mga kinakatan nga i-retain. Mayor Albert said nga may mga ara manggid ng mga empleyado nga kinahanglanon sa opisina dugay na skilled worker na sa mga departamento. For example, ang aton traffic enforcer dugay na mga ara na tag 20 years na no tag pila na katuig kaya doing their job continuously kag naga-perform kag naga-trabaho kay may mga skilled worker sa iba ng mga opisina pero naga-request nga kung pwede ma-retain sila pero amo na ang nagpangabay kita sang kopya sang mga job order casual sa taga-opisina but unfortunately nobody accepts the responsibility nga maghatag sina sang ina nga mga dokumento. So according to them they don't have a copy araw na sa COA so hindi amo na masubo kasi paano na sila ma-retain ang mga gusto sang i-retain kaya isang listahan kopya sa mga dokumento ang transition committee ni Mayor Albi. Yes. So, butang balon, tito na, malangan mo na karon may mambal sa inyo na makadto, sir. Ako, GO ko di sa Bacolod, dugay na ko di nga GO. Galing ti paano na karon kay Whitewood sa listahan yung bilang basis, no? Makabase kita sa pagtungko na lang siguro ni Mayor Albi and his team dila mo na lang makuha ang mga dokumento.
But in fairness to the committee, sang transition committee, nagsilingan sila sang ining outgoing administration na they are willing and ready to cooperate and willing to provide sa mga available na mga dokumento sa taga-opisina. So, daling kayo ang isa lang din na masubo at comes June 30, on the first day that Mayor Albi will assume office, tani, makatrabaho na siya. Kung may ara na siya sa mga informasyon, mga, when you make decisions, it should be based on facts and ng wise balang advice. Man sa dokumento, available, when you take a commitment sa Muruyo, dira ka na butuhon sa tao, dira ka na malaon. Tindugan mo kung anong imuging komite. So, pero inasa ka mga commitment entails budgetary requirements. So, kinanglan may budget na da. Pa ba da? Para at least you will know kung na-perform mo. And there is expectations of performance in the next 100 days. Tani, productive ang imo 100 days, pero the fact na wala pa turnover, so matuon ka pa yan pag comes June 30, bala kung anong mga dapat, hindi dapat. Like made a statement, implement siya sa social pension for senior citizens. Siling siya nga, ang mga spaghetti wars na customer, hindi siya supportahan natin, kagtagaan sa ayuda, dugang ang aton mga kapulisan, mga police stations. But again, this will all depend on the availability of funds, correct. Dira mo na makita. Pero June 30, dira mo pambaraan kung ano yung funds. So anyway, we have to agree nga hila ini administrasyon pa, sila pa ang may otoridad. Then Mayor Albi will have no other recourse but to wait for that right time na ang ara sa pwesto para mag-exercise ang authority over these departments and get and secure the updated mga documents. Yes. Hulato na mo na, attorney. Anyway, pinanam lang kadlaw ko do, 7 days na lang until June 30. So that nga, tidra man makapangayo kita, properly guided ang Benitez administration in terms of mga facts and figures pag-abot sang unang adlaw, gin-expect natin July 1 pa na giguro siya plastar sa aton, kung may arat na siya sa mga basis, mga documents ng uyatan. Attorney, salamat gisa time mo. Yes. Ang first full day niya is on July 1. Turnover man na nasa June 30. So salamat gid Action Art kag mayong aga. Salamat. Ayos, asugpunan ta lang ni kay siling ni Attorney Cesar, siling niya expect kami tani na may commitment makuno galing kiti subong kung ikaw incoming administration di ka pa man ikaw obligar gid mga department heads kiti kuan pa sila mo lunad di administration bangga pungko until June 13. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Maxwell, puli para sa tatay, gabas, kusog. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan inisang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatag ban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
Dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha